Natigayo na nga madakpan ang pinakaulihi nga persona nga ginakabig gunman sa pagpatay kay Alejandro Panes Jr., ang waiter nga gintiro sang riding in tandem sang tidalikdan nga adlaw sa distrito sang Molo. Ang ulihi nga nadakpan ang ginkilala kay Ricardo Amoroso, 58 anyos, kag nagapuyo sa barangay Zamora, Melissa City proper, Iloilo City. Si Amoroso ang ginatudlo nga mismo nagtiro sa biktima samtang ini ang nagasakay siya nga motorsiklo. Duha na kabeses nga nagbalik-balik sa prisuhan ang amo nga sospek sa kasuman nga pagpatay kag droga. Matandaan nga una na nga nadakpan kasanagon pa lang sa amuman nga adlaw ang 6 pasinik ang mga kaupdanan sa amuman nga lugar kung saan na recover sa ila ang duha ka armas lutang kag 18 tanan kasasay isang ginapatian shabu. Si Amoroso ang nakapalagyo kag nakapanago sa isa ka balay malapit man sa lugar kung saan ginpatigayon ng operasyon. Tak na alas 9 sang agas ang nabulabog ang pamalay nga yagin panaguan sang may baluan sang tagbalay nga sa ila puluyan nagpanago si Amoroso. Diri na kag nagpanawag ang tagiya sang balay sa kapulisan apang nagpangabay ang sospek nga magasungka ini kay Major Denver Beltran sang BGMP na nga bagud kilala niya ini. Pasado alas 4 sang hapon, ginpatigayon ang negosasyon apang nag-init ang tensyon sang may nadiskobrihan nga may granadang sospek sa sulod sang amo nga puluyan. Masobra 2 ka oras ang negosasyon kag antes na tigayon nga mapusasan ang sospek kag nakuha sa iya pag hinakop ang isa ka granada kag 3 pa kasasay isang ilegal nga droga. Hindi pa maatag sa karon ang motibo sang krimen, samtang tuma naman ang pasalamat sang amay isang biktima bangod sa efforts sang kapulisan. Wala naman mapunggan sang live-in partner ni Alejandro ang iya kaugalingon sang makita niya ang lalaki nga nagpatay sa iya sini nga bana. Preso na sa karon ang 7 tanan ka mga sospek nga may partisipasyon sa krimen nga pagpatay kay Alejandro Panes. Balita Regional halin sa syudad sang Iloilo. Ini si kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.